Bacolod City Councilor Victor Espino ginkasuhan sa obstruction of justice kag kaso administratibo si anay BTAO Chief Major Junji Liba. Yaring balita nga atong gitutukan. Makapila na kabeses nga nagbailuhanin sa makahang nga mga tinagasan ni Bacolod City Councilor Victor Espino kag anay BTAO Chief Major Junji Liba. Ilabi na sa nagapungko pa si Liba bilang tagpamuno sa Bacolod Traffic Authority Office. Kung sa to palagtikan ay subong nahulog na sa kinasuhay. Nagpasakas ang kaso kriminal ng obstruction of justice Espino bato kay Liba matapos ginpasoman sinit sa barangay ang duha ka witness Espino sa ginaligar korupsyon sa bitaw. Nagpasaka man isang kaso administratibo sa Napolcom batok sa pulis. That I will never tolerate. Does not matter kung sino ka sa siyudad sa Bacolod. Hindi ko yan mag-tolerate whether you are a police officer or kung sino ka sa siyudad sa Bacolod. Basta gani, may bahid sang korupsyon, maaway kita nga duwa. Madumduman nga sa Oktubre sang tinilik ng tuig, may duha ka mga pamatanoon nga gindakop ang bitaw. Gintaba nila motorsiklo nga gin-impound. Ang ila rason, may ginbayaran kuno maini nga bitaw personnel sa tabok sang bitaw headquarters. Butang nga maskin wala clearance, gindala nila ang motor. Nagapati si Riba nga wala ini natabo. Kag nagapato-pato lang duha rason nga nangayon isang bulig sa barangay, agud ipatawag sila. Tingnan niya sa Ilo Police Service. Wala ko may mo matagin sa any person. No? So, bala na lang ang court. No? Ako very willing na support na lang ako sa ito. Nagapati si Riba nga target ini sa demolition job bagay nga ginpanginwala naman ni Espino. Sulo kay Espino, madabo pa inisang nakaptahan, agud pamatudan nga nagaluntad ang korupsyon sa hanay sa mga traffic enforcers. Ako yung tutulan ko may ginahimo agin siya sa laiya. So, tingala lang po kayo wala untad yung demolition sa agin sa pagkatao. May ara pagid ko i-file sa iya bahin sa pag-withdraw sang gasolina sa mga pribado nga mga persona sa account sang Bacolod Traffic Authority Office. Opo, Kenil Casillo, Adrian Priatos, 1 Western Visayas.